Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 29 na bulan sang Setyembre, tuig 2020. May ara na lang 87 ka adlaw. Paskwa na. 94 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw? Perti kadasig sang aksyon nga ginpatigayon sang nasyonal sa pangabay sang duwa naton kamatag-as nga opisyal sang syudad sa Bacolod. Ang apila ni Mayor Bing Leonardia kag sulat ni Congressman Greg Gasataya. Ang pangabay sang alkalde sa Bacolod nga kon mahimo kakasona ang Modified Enhanced Community Quarantine kag ipaidalom ang syudad sa General Community Quarantine. Ang sulat naman niya ni Congressman Greg Gasataya sa National IETF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. na pitsan adto sang Setyembre 28. Nagapalambot sa panawagan sa mga negosyante kag transport sector sa syudad sa Bacolod. Di kagabi, automatic may aksyon dayon nga sa Oktobre 1 ipaidalom ang syudad sa Bacolod sa General Community Quarantine. Ambot silingon, may ligwa-ligwa na gawa. Ulaton ta, posible karon nga adlaw ang mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia. Bag-o naman nga mga pagsulundan pero halog-halog na ini siya. Subong man, posible ang panawagan sa mga opisyal nga halog-halugan man yuta ang negosyo, pabalikon ang transportasyon, kag iban pa. Kaya daw purti na gid ang kapinot sang pagpangabuhi dire sa siyudad sang Bacolod. So, ang pangabay sang duha ka matag-as nga opisyal sang siyudad sa Bacolod, may aksyon gilayon ang gobyerno probinsyal pagi kay Sekretary Francisco Duque subuman kay Presidente Rodrigo Duterte kag National IETF. Ang buot silingon na ginpamatian gid sa anom ka lugar isang Bacolod nga paidalom na sa General Community Quarantine sa Oktobre 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Agad pa simbanwa, mapunaw
pamati namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Sa malapit 300 ka miyembro sang Kamara, Representantes naghatag na sang ilang manipisto suporta kay House Speaker Alan Peter Cayetano nga magpungko bilang House Speaker tubtob tuig 2022. Pobre man si Velasco. Ang tanan nagpirma sang manipisto kag nagbasura sang term sharing sa tunga ni House Speaker Alan Peter Cayetano kag Congressman Lord Alan Velasco nga kung tani mag-take over na sa masunod nga bulan. Ari pagid ang aton pananawan nga mabakod nga daw hindi makakas si House Speaker Alan Peter Cayetano sa poder bangod si Presidente Rodrigo Duterte mismo nagpalayag nga luyag niya magpabilin si Cayetano sa poder tob-tob sa bulan sa Disyembre, tob-tob nga ang proposed budget 4.506 trilyones nga national budget maaprobahan. So sandig tani sang tanan kung anong desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte kaysang hambalan ang term sharing sa tubangan man sang presidente. Karon niya si Presidente Rodrigo Duterte na mismo nagsiling luyag niya ipabilin si Cayetano tob-tob Desyembre, tob-tob mapasar ang national budget. Puerte, no? So, daw mabulubudlay na. Luwas lamang kung si House Speaker Alan Peter Cayetano magsiling out of delikadisa kag parabla di honor nga magsiling, okay, mahalin ako sa akong pwesto, bulos si Velasco, ina siguro. Pero subong nga pangalapkap man, si Cayetano, nagpamasya na upod si asawa, dito sa Davao, nagpungko na sa pamilya Duterte. Kung sa bagay, ining mga delikadisa kag mga palabra di honor, daw hindi man naton mabatyagan ini, sa karon naton nga mga opisyal. Sa una ya sa aton katigulangan, daw
kuan gid niya, ginarespeto gid ni. Siling sang aton mga malam, kinanglan may ara ka hinambalan. Bisan imo lang kita kung may hinambalan. Sang una pa na, subong wala na, nalimta na ang mga tinaga sang aton mga katigulangan. Ang palabra de honor, wala na. Ang importante subong poder. Kung magpungko sa poder, daw hindi magalin. Ba, do ala Marcos ha? Pagpungko is poder, daw hindi magalin. Lakatuig nga nagdiktador, daw la sagana magalin. Kung laging tabog sa pumuluyo, wala maglayas. Akalain, amo na siling pobre man si Velasco. Nagsalig sa tugon-tugon, nagsalig sa pasalig, sa karon gapanampuay sa kilid sang kamara daw kabudlay na makabulos kay Alan Peter Cayetano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Babalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59 na sa inyo pag-ersisyon ni magkalipata, mag-detoxify. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs. Tasite kadasig sang oras, no? Puerte. No eleksyon, pamiripi ang Malacanang, pamiripi ang Comelec, pamiripi ang kalabanan sa mga senador, pila ka sektor namprel kagiban pa. Nga kinalan dayunon gid. Kay mauntat mo lang ang eleksyon kon butang sa konstitusyon sa 1987 ang amendment. Imo amindahon pero kabudlay na kadamo sang requisitos. Kadamo na may ara ka pa eleksyon, may ara pa kung ano nga mga bagay da, papilian pa sa tao, kagamonas ni nga proseso. Pero gadwa-duwa bala ko mo. Bisang galungo ang Malacanang kag pila ka mga grupo, gadwa-duwa ko kay mga politiko ini sila mo. Nadumduman ko na si anay Presidente Fidel Valdez Ramos. May konbensyon. Ang konbensyon nagasiling kung sino magdaog, mapaiway. Naperde si Fidel Ramos sa konbensyon ay nagtukod siya sang kaugalingon niya nga partido kag nagdalagan presidente. Siya na Presidente Gloria Macapagal Arroyo interview, perting lungo niya, no! Hindi na ako magpapili. Sus, pag-abot naghalapit ang eleksyon, kakarakasan nagpapili. Kontraya, artista, Fernando po, may alegasyon pa nga gindayaan. Di karon ari naman, siya o speaker, upod sa presidente kag si Velasco, may term agreement, subong, daho, hindi na pagsapakon ang term agreement. Amo na nga gadua-dua bla ko, basta sa politiko, luwas sa Mayo ha, nagadua-dua ka nga basi kon budlay na. Ilang tawabla ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Lain subong, lain buwas. Di ka delikado ini nga mga senaryo. Kabay pa nga, may sinseridad ang pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na siya luyag magpalawig pa sa iya termino. Di na nga mga tinaga sa liga naton. Pero sa nasiling ko na, mga politiko ini sila. Lain subong, pwede maislan buwas. Lain subong, joke-joke lang buwas. Kadelikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Kabayan na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Life Extension, Vitamin D3. Manila Broadcasting Company. Sa balita,